120,000 nga balor sang shabu na kumpiska gikan sa isa ka manugbaligya itlog. Suspect, black eye ang naagom sa among operasyon. Yaring report. Mga hanog sa kalawasan kag black eye ang naagom ni Renier Aguilar, 46 anyos, matapos gindakop sang katapos ang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police. Ito ko damo-damo sila, mabata pa ko. Na way kami ka-prepare sulod ya. Ara kami sila ga managpanya po kaming tawag. Sa bypass operation, nabaklan ang manugbaligya itlog sa isa ka sachet sang ginadubilian shabu kag sa ulihi, siyam tanan ka sachet ang na-recover sa iya posisyon. Sibina ko na ako ng pangwa ng madugo. Tsura ko, islang bayo, isa short. Sibina ko nila. Sige patubang sa media. Tinlo na tsura ko. Pahayag ni Aguilar, ginkakibot sini ang paglupot sa iya sa selda kag ginakabig ng operasyon sang CDU nga himo-himo lang. During the operation, sir, there was a resistance sa part niya. So pasok natin ng operatiba natin, sir, pinagbabato tayo nung suspect natin. Pagklaro sang CDU, kabahin si Aguilar sa mga ginatutukan nila nga personalidad sa Purok Star Apple Barangay 27. Ara isaya ka tao, naging pasulod to nila, yung papa nila na hindi kuya kilala namon. So ambulansya yung dalaya, mga ang isa tuway man to nila ano. Pinapanawagan sang pamilya Aguilar nga mahatagan hustisya ang ila padre de pamilya kag ginaduso nga salang persona nga ginala sang kapulisan. Purog ako na mga lawas na nervyos, hasta bata ko pauba pa nila sang ano kung ano. Siguro na binugbog, sir, mahirapan siguro tayong gawin kasi considering na nandun lahat ng pamilya niya sa bahay, sir. Gilayon gigin inquest ang suspetsado sa kaso nga pagbaligya sang droga.